ka persona laki pang isa ka pulis kag BFP personnel arestado sa ilegal nga pasugal sa Iloilo City. Ini ang gain tutukan ni Zen Kilantang Sasa. Sa sulod sang kalan-an nga ini sa isa ka subdivision sa Barangay Villa Anita, Iloilo City proper, naaktuhan ng 29 ka mga individual nga nagahampang sang sugal nga poker. Gilayon nga ginpang aresto ang mga ini sang kapulisan sa pagpanguna sang Iloilo City Intelligence Unit. Ang lugar ang anay balay ilimnan nga ginpasira sang syudad kag sang ulihi ginhimo nga pasugalan. Sunod sa CIU nabaton nilang impormasyon kag reklamo nga may illegal gambling activity sa lugar, rason nga gin-operate sang kapulisan. Na-recover natin ma'am ang bet money amounting to 103,000 pesos kag ang mga gambling paraphernalia. Lakip sa naaresto sang kapulisan ang isa ka pulis nga assigned sa Maasin, Iloilo kag personnel sang Bureau of Fire Protection. Magluwas sa kaso kriminal nga ipasaka sang kapulisan sa 29 ka mga nagkaladakpan. Magapangatubang man sang kaso administratibo ang nadakpan nga pulis sunod sa tagpamuno sang Iloilo Police Provincial Office. Definitely, he will be subjected for investigation, ma'am, kasi nahuli siya na wherein fact the police are not authorized to engage in illegal gambling. Samtang ang BFP personnel ang ginapahayag nga assign sa syudad. Padayon pa nga ginapakigangutan sa news team ang BFP Regional Office 6 angot diri. Preso na ang 29 ka mga suspect nga magapangatubang sang paglapas sa Republic Act 9287. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.